Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ginathag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 nga tatlo lang ang naaprobahan nga transport terminal sa siyudad sang Iloilo may kaangtanan sa pagpatuman sang local public transport route plan sa palabuton ni Hunyo 12. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Atty. June Altura, spokesperson sang LTFRB 6, ginpahayag sini nga nalakip sa mga naaprobahan nga ang terminal amo ang Ungka Terminal, Iloilo Terminal and General Service para sa pasahero nagikan sa central portion sang Panay. Muhon Terminal sa southern area kag Tagbak Terminal sa northern part sang Panay. Sa pihak nga bahin, wala naman naaprobahan ang Alyosan Terminal bangod nga nahamtang ini sa corner lot kung sa diin na makita nga hindi nagakaangay para sa isa ka transport hub. Samtang nag-expire naman ang prangkisa sang Baldosa Terminal. Preparahan na namon kung pila ang expected nga ibubo sa mga terminals and pila ka units ang inassign ra pira ang reserve in the event na kulangon. I-donate na natin tanan sa aton cooperatives sa terminal. Ini si Kabandera ang Paul Animas, nakabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radyo Bandera.